Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sa lamharon nga pang-idaron, hindi ilang kapiot sang sitwasyon sa nabukid nga bahin sang Don Salvador Benedicto Negros Occidental ang ginatubang sang IP nga si Darlene Blancia. Sila ginbayaan pagid sang ila amay nga nagbilin sa iya iloy para magpangabudlay para sa ila pangabuhi. Sa pihak sang ila sitwasyon, nangin matutom sa pag-eskwela si Darlene tubtob nga iniyang nakakuha sang scholarship sa Japan kag pinakauna nga IP nga nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test Level 3. This morning, mga kapugso panigurado, inspiration overload ang bitbit sa aton nga bisita. Isa ka IP gikan sa banwa sang Don Salvador Benedicto, kag pinaagi sa isa ka scholarship project sang provincial government sa Negros Occidental. Ang subong, ara na sa may pungso Japan, kag ginatapos ang iya sini nga pag-eskwela. Let's all welcome Ms. Darlene Arrebatado Blancia. Hi Darlene, good morning! Ohayo gozaimasu! And welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning. Ohayo gozaimasu. Mayong aga man sa inyong nga tanan. Bao, Darlene, doha po na isa ka nagisubong, no? Darlene, first question, let's talk about ang inyong sitwasyon sa may kumaliskis sa bahin sang Don Salvador Benedicto. Sang ginbayaan ka mo, sang inyo sininga amay, and your mother is left to provide for the family. Ano kabudlay ang inyong pangabuhi sa to, Darlene? 5 kami ang ginapa-eskwela sa akon nga mama. Elementary pa lang ako. Kada aga galakat halin sa balay pakadto sa eskwelahan kag papuli man. Lakat kada adlaw makadto lang sa eskwelahan bisan wala balon nga kwarta, importante maka-eskwela gid kay hambal ni mama nang bisan ano pa kuno samon kapigado balahaw dapat kinahanglan ginamon maninguha. May ara man adlaw nga ano blaw nga hindi kami magkaon sang kanon kay balinghoy lang danay amon kaonon kay ang kanon ang rice nga amon kaonon dapat sa adlaw lang na nga nagaskwela kami balahaw kay syempre budget kay 5 kami dayon si mama lang isa ang naga obra ga pangumama lang bala si mama ha wala man sa stable gid lang nga obra. Darlene, bilang isa ka miyembro sang Indigenous Peoples Community sa DSB Highlands, anong imo naging inspirasyon ang good mangin isa ka kamaayo kag matutom nga estudyante? Kabalo ko kag naagyan ko ang amo na nga ano sa kabuhi nga hindi siya hapos. Amo na ang naging inspirasyon ko ang sitwasyon nga kapigaduhon. Gusto ko nga makatibawas balahaw kag gusto ko mabuligan ang akon nga mama, ang akon pamilya. Darlene, ang ginmapalaron ikaw nga nakakuha sa scholarship dira sa may Japan pinaagi sa programa sang aton provincial government, sa aton Kapitolyo. Now, Darlene, let's talk about the process. Paano ka nakapasar, paano ka nag-apply, kag paano ka nakalabot dira sa may pungsod Japan kung sa diin subong isa ka proud IP student? Kung paano ko din nakalabot ay tungod man sa akon nga lolo, siya gid ang nagbulig sa akon kag siya ang nag-recommend na dapat ko magsulod sa amo ni nga program. Grabe gid ang akon nga kalipay sa tungod sa amo ni nga opportunity nga akon nabatunan. Mag-graduate ka na sa Miya Konojo Higashi High School, sakto? Kag for the first time in history, ikaw ang pinakauna nga IP scholar gikan Negros Occidental nga nakapasar sa Japanese Language Proficiency Test Level 3 ukon N3 in Miyagi Prefecture, Japan. Ano ka-importante ang ini nga test dira sa pungso Japan, Darlene? Kung makapasar ka dire, amo na yung mga tawo nga ready na or qualified na nga makaobra sa Japan kag maka-star dire. You are qualified na to speak fluent Japanese. Ang plano ko subong kay mano-graduate na ko, ma-proceed ko sa vocational course diri sa Japan as a nursing assistant student, and after that makuha naman ko license nga para makaobra na ko as in full-time as a nursing assistant. Darlene, paano man ginbag-o sang sininga scholarship ang imo kabuhi kung ikumparar mo sang una nagapangumang imo iloy sa may DSB pagkatapos subong ara ka na sa pungsod Japan katugnaw sang sitwasyon dira for sure.
ang mahambal ko lang grabe gid man gid ang pagbag-o balahaw kay ang mga wala ko na experience sa Pilipinas na experience ko di like ang katugnawon sang Japan nga negative kag syempre ang high-tech man diri kaayo balahaw like may aircon may amo na syempre sa amon balay wala kung sa Pilipinas bala syempre pigado man lang kag akon nga buhi sang una nga gapanguma kada Sabado Domingo ga baligya mga agugo alupe kung ano man da nga mga kabudlayan nga naagyan ko kag samtang ka eskwela pa ko to sa Pilipinas kag subong na ano ko nga ang kabuhi diri sa Japan balahaw pertigid kamayo nga gusto ko man nga mabatyagan sa akon nga pamilya nga hindi bala mag-suffer sa arang duta lang perme mo nga maatubang kada adlaw. Pero syempre isa man ka ano sa akon nga naagyan ko ang amo na nga mga experience kag naging bakod ko subok. Now, Darlene, I would want to know what is your message sa imo pinalangga nga Iloy, sa imo makauturan, kag sa makaangay mo nga mga IP sa bug-os nga probinsya sang Negros Occidental. Salamat gid sa pagpadako sa ako halin sang bata ko sa pagsakripisyo sa tanan-tanan nga sakripisyo nga ginhimo iya sa pagpaeskwela sa akon kung gapamati ka man subong or gatanaw ka subong mahimuon ko gid ang tanan pa nga makaya ko para sa imo kag himuon ko man nga ang tanan nga maging proud ka sa akon kag gusto ko nga mabuligan ta ka sa ulihi talangga tagid ka kag ang mahambal ko lang guro sa mga IP ko parehas ko man nga IP dream big aim high nga dapat taas man ang aton nga dream balahaw sa kabuhi balahaw hindi nga kay pigado ta okay lang na amo na dapat kinanglan gid naton magtinguha kag sa wala-wala na gid bala nga pangabuhi hindi ina rason nga mag-give up na lang ta sa aton mga dreams ini dapat himuon ta nga inspirasyon nga para mag-aim pagid ta sang dako pagid nga handom sa aton nga kabuhi. Salamat gid. Darlene, God bless you. And looking forward nga makabalik ka man di sa aton sa probinsya to tell more of your stories and inspire more and more people. God bless you and good morning, Darlene. Thank you so much. God bless. Gikan mismo mga kapuso sa mga bibig sang aton IP student dito sa may pungso Japan nga si Darlene. Gikan sa pangabuhi nga wala-wala asa sa pangabuhi nga puno-puno pinaagi sa pagpalangga, dedikasyon, kag paghandom nga puno sang paglaom.